dyan kag sa tanan-tanan nga nagapamati may gabi. Yes, Councilor, thank you so much for your time again. Share diri sa amon sa Action Radio Bacolod. First and foremost, water problem is still existing in Bacolod City. Ang LGU nag-extend na sila bulig sa private partner. Amuning may joint venture sa Basiwa Prime Water. And even they're bragging the purchase of a water truck for the deployment as a contingency plan sa ongoing El Nino phenomenon. In general, Councilor, how do we see this one? Last week, you expressed the sentiments of Amlig Tubig. Still, isa na kita kasiman na amog yapon ang problema. Okay, ang tindog niya sang grupo sa Amlig Tubig, obligasyon ni na banwa kag surjan sang Prime Water Basiwa. Hindi dapat pag-lukduhon sang syudad. Ang problema sa sining Prime Water kag Basiwa, in fact, ang tanaw gani na mo na nga ginagamit ni naton ang public funds, people's money for the benefit sa isa ka pribado nga kumpanya like Prime Water. No, para sa akmon ombudsman sa Bolinaya. Hindi iya obligasyon iya na iya sa Prime Water. In fact, Basiwa, even wala sa kontrata sang Basiwa na magagasto ni sila sang operation, management, services sang among water company. Monitorin na gani ni sila ya. Once ganingan makita sang syudad o kung sang Basiwa, wala labot na obligahon nila, wala labot na pinahan nila, kundi dapat i-review nila ang kontrata, hindi iya pagtugutan nga kita yung magalokdo kag magapasaan sa ilang kapaltahan. Di ba? Muna siya banwa, why na gani kita sa mga baton da nga benepisyo alin sa Basiwa, tapos ini gamiton ta ang isa ka public funds for the benefit of a private company, for profit and for favor. So, wala kami nagaupod sang ina nga tikang sa atong gobyerno. Amo na siling kontindog yan sa grupo namon. Sir, let's go back sa imo ginhambal bago lang no. Nga supposedly dapat ang LGU hindi pasilabot sa kuno ang dapat nga may muon nga tikang sang Prime Water. What do you mean, sir? Ano supposedly is the responsibility of the Prime Water over sa mga concession o sa mga konsumidor diri sa Bacolod City and the responsibility sa pag-provide sa aton sang quality and sufficient nga water supply? Using public funds and public money for a private purpose of private, for the benefit of private and for the para sa benepisyo sa isa ka pribado nga kumpanya, hindi na yan sabat nga bulig ang ginapangita ka. Lukpalukdohon nila sa aton ng 50 million pesos kag kita sa mga bayad nga dalanay na kuntani sa ginabayad naton bulan-bulan. Di ba? Ano ba lang mandato sang Prime Water Basiwa? Matagaan kita sang limpyo, tinlo, safe, affordable, kad convenient access to drinking water. Hindi yan nga silingkos pa sa luro niya kita ya sa truck. Sa mini truck nila da, kag amo na ya siling nila nga serbisyo nga ginatag nila, no? That is not what we have in the contract between Prime Water and Basiwa. The right of every consumer is to a safe, efficient, affordable, and convenient access to drinking water. Hindi yan nga papulawon, bugtaw kita nila, paulaton kita nila sa gadalan kay malibot ang ilang nga truck. No. Banwa, all the more reasons na kung sa diin nagapati ang grupo sa sining failure. No? Ang Prime Water, dapat gani siling namon resign na ini nato. Sila sign na ini nato ng mga board of directors dira miyara sa buong campaign signature, general manager to resign, kag pasakaan na ni sila di kaso sa aton sang administrative criminal dira sa may ombudsman. After all, they are all public servants. Di ba?
Oo, kantuan talaga dugay sir no ang cases Yes, filed sir. against them. Anyway, ang ginatumod mo din nga proyekto sir nga 50 million is this a pipe laying project dito sa may Alangila no nga ginagsuportahan kag do ipunduhan sang LGU sir? Yes. Yes, that is correct. So buot silingon sir ang imo diri paglantaw nga aabing LGU ya ang mahatag sang solusyon kun iniya promisa na nga daan ka Prime Water the very beginning when they enter the joint venture agreement with Basiwa nga they have to provide us quality of service. Banwa ang ining ginabayad naton bulan-bulan kag ang base sa kontrata nga ginkuha nilang management, control, supervision, operations and collections. Nga kung sa din na ginkuha na nilang halos bilog na ginansya na dasang Basiwa. Banwa, sila dapat aya ang pabayaron kag pabrahon naton hindi iyang syudad. Part ina isang kontrata nila. Di ba? So why will we nakakita business ni siling ko magalukdo for siling pipe laying project. In fact, banwa, nabasahan ko kagina siling sa aton ng mayor kuno lat-laton na may nila antes magdeklarar sang state of calamity. State of emergency ang DRRMO. Oo. Okay? But banwa, the fact nga ginbakal na nila ang ina nga pipeline banwa that is already subject na sa covered na ina stealing cost ang Graft and Corrupt Practices Act. Wala gani approval from the SP. You see? Wala gani approval. You divert certain funds for the purpose of buying those pipes for those new pipelines. So without the approval of the SP, questionable pa ganina. Amo na ako nga nag-ayo ako ya sa ilang social media kung pwede patawag ka mo sang isa ka public hearing. Gusto ko makita, gusto sang publiko makita. Kaya tungod this involves 15 million pesos of people's money. Dako ni nga pondo eh. Money. Oo. So buot silingon kong inyo paglantaw diri nga paggamit sila nga pondo kon padayunon ginila ining 50 million realignment fund from DRMO fund baray saylo dira no sa paghatag kasulbaran sa problema sa tubig. This is already a form of a graft and corruption in some cases or some technical aspects. Yes, clearly it is gingamit na for private benefit and profit. Kita yang nagkuan, kita yang nagasto para sa ila. Di ba, Sir Jan? So, isa sa ginatanaw namton. Because nowhere siling ko nga pwede na ka-intra ang gobyerno only but to impose penalties and to kuan bala siling ko kapanawagan gani nga ang gobyerno is to terminate the contract. Ibalik sa gobyerno kita ang magagasto o arabe. Ang plastada sa dyan naman ibalik sa gobyerno, butang sa Basiwa, gobyerno ang magagasto. Pwede na yan. Terminate the contract first. Daw man ang recommendation kay do tsaktogin man sir no do ibibibihon te galing private company ay ni nga do sila ni nagpasalig sa tunsong sugod nga namin namion nila serbisyo nagsulod sila gani sa JVA. Yes, banwa mo ni banwa for the last 4 years ang ginansya dinakuha na nila. They used to earn to as much as 100 million pesos a year. So buong ang ginabalik nila sa Basiwa is only measly 15 million. So ina banwa nga binansya nga tong tani magadto sa aton ginakuha na sang Prime Water. So in other words, ginagatasan kita nila. Wala gali sila yung capital infusement. Clearly banwa mo niya, not only siling ko nga why na di sila miging bit-bit. Nasa siniya kontrata ni isa katulo sa tubig. Titi wala man sila sang water franchise. Why man sila miging pakita sa to na separate franchise tagwat na gintagaan ko o kung new water source. Iya lang man na sa Basiwa nga ginkuha nila. Kadua, wala gali nakita na to na may infuse sila nga kapital kundi ang ginasupot nila, ibalik man na nila pero hindi tanan. Kaya no less than General Manager Monahardin nagpabalo sa aton during the water summit na 4% ng galing na patuman nila. Medyo budget 4% out of the last 4 years na considering committed sila 2 billion pesos and yet
only to find out na 4% lang galiyang nalambot nila nga mga konsumidor nga gintagaan nila sang mayo nga tubig. So, in other words, failure. So, once gani nga may fail, kag nakita ta nga tuman ka disbintaha kayo ang amo nga joint venture agreement, terminahon nyo ng kontrata, balik nyo sa basiwa. Kag dira, banwa mapatip ako nga ang syudad magabulig kag magainfuse. Kag because basiwa becomes a government-owned and controlled corporation run by government entity. Hindi yan ng pribado, tagaan mo sa 50 million. Balikan natin si for Bacolod City Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. and one of the conveners sang Amlig Tubig. About mga kaaksyon sa issue man sa gyapon sa tubig diri sa Bacolod City, kay LGU is intervening with this problem, helping or extending its help, no? Dira mga kaaksyon sa Basiwa Prime Water. Regardless kung ano man ang technical aspect dira, Councilor, nakita na to, no? Nga may mga ara ka diri questionable sining proyekto nga ini, not because nga hindi kita nanamian, but because may technical aspect o kun abi moral nga aspeto nga nagasiling nga at pribado na dapat inan responsibilidad. Now, na-mention mo na Councilor ining Basiwa, no? Basiwa supposedly ara dira sila for monitoring purposes. Now, in an interview last week, gin-mention din ni General Manager Mona D. Hardin nga they are doing makono their best. They're trying to negotiate and talk with the LGU about this concern para sa safe and clean water sa Bacolod. Ano din inyong paglantaw, Councilor, na mention mo kaina, you are studying filing of cases? Yes, but Banwari, first things first, tagai kita anay ang monitoring and development report niyo. Hasta subong, way back sa pagsulod sa prime water, apat nakatuig nagligad, wala gid ni Banwang may ginpakita o kung may gin-report ini nga aton board of directors sa aton. Di ba ara naga sila padayon nga nagapungko to monitor para protehiran ang interes ng konsumidor. Now, ang pamangkot, nakabahatag na bila mo sa aton ng mga konsumidor sa monitoring development report nyo. Now, amoy ng unang nga pamangkot now. Ang hambal nila sa nagligad lang nga bulan during the first water summit, siling nila in 6 months or 3 months time kuno kayo ho nila kung matagaan nila na sang tubig ang syudad sa Bacolod, Banwa. Look, ako ya itaga mo sa bato, Banwa, nga in the next 3 or 6 months, magalala ang serbisyo sa Basiwa. Why? Because clearly, Banwa, wala labot na wala sila tubig nga idulong kung ihatag binidi sa aton, kundi LGU pa ya ang magapangita para sa ila, kundi wala ni sila ikapital nga ihatag na di. Why? Because under threat sila nga pasudlon ang ibag-o nga concessionaire kung ikaw sa lugar sa prime water, Banwa, kabalo ka nga ang ginhatag si Moya, ang kabilugan nga area sa water district. Now, hilingon tayo nila nga patungaon ni kagtagaan niya pasudlan kita sa another concessionaire as competitor. So, wala sang mayo nga serbisyo ang magasulod na di. Oo. So, but how do you see their performance so far, Councilor, in addressing this concern? Because it seems like nga they're still saying that they're doing their best. No, nakita naman natin kasi gamiting sila and they're doing everything to solve any problem. Your best is not good enough. Time to give up. Resign na ka mo. Enough is enough. 4 years, Banwa, oh. Hindi ba sa dyan, last year isang challenge na to. Upod sa kay action sa to? Oo. Nga, siling nga, ginatingwaan man din nila ko, no? Ginapangitaan sa gusto. Puti, that was last year as far as we are concerned. And yet, amumang sa gihapon, ang problema nga ginahatulong nila sa aton. Pag nagalala, pag gani nga nagalala. So what's your challenge this year? Ano naman ang challenge mo sa ila, Councilor? Resign. Ang challenge ko subong sa ila, kung may guyapan ni sila, kung may delikadesa pa sila, mag-resign na sila. Hindi mo na sila paghangkaton mag-inom tubig? Ha? Hindi mo na sila paghangkaton mag-inom liwat tubig? Di, Banwa, hindi naman to gani. Dito pa lang sa nagligad na tuig, hindi na gani magtilaw nga sa ilang lugar mismo dito sa Mayandumanan, di ba? Gusto niya sa opisina, ya lang niya. Di, apropos ang katon mo naman sa liwat, nagalala ang kwalidad sa aton nga tubig. Ang ako niya nga panawagan ni sila sa ila, resign na sila.
kung may delikadesa sila, kag may guya sila. Kay kaklaro kayo, banwang din pasulod kita nila sa isa ka onerous, highly disadvantageous and prejudicial para sa mga konsumidor na joint venture agreement. Amoy na yang tindog sang mga kalabanan nato ng mga utot. Sige. Councilor, thank you so much good for voicing that concern from the group of Armdig Tubig. We'll do hope no in the coming days kabay pa may mga development ini. Mayong gabi, Councilor. Mayong gabi, Sir John, sa tanan ng Balmate, mayong gabi. Firing line! Former Bacolod City Councilor Wilson Jun Gamboa Jr.